Actual Reports, second portion. Ikalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes, pizza 19 na bulan sang Hulyo, tuig 2022. Anano naman ang mga balita kag isyo nga aton talakayon para karon nga aga. Siling ni Presidente Bongbong Marcos nya ang pagpabuster bala kag ang pagpabakuna hindi na nakinanglan pa nga magpapanaog ka pa sang executive order o kon layiman. Ba, enjoy man. Kamusta? Daw medyo mga driver naton kag operator, medyo nakayuhom gawa. Gawa pa lang kay manti. Hindi patuman kanubo sang presyo sang gatong farm to market nga dalan programa. Isa sa mga prioridad ni Presidente Bongbong Marcos. Kamusta ang rehistrasyon? Bauhakot system ko, no? Among nagapagamo sa rehistrasyon. Ining aton mga balita kag isyu idulong sa aton sang Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40 na. Siling ni Presidente Bongbong Marcos, nya daw wala man ko kakita gid sang kakinanglanon nga magpangabay ka sa pumuluyo nga magpabakuna kag magpabooster. Hindi na guro kinanglan pa nga magpapanaog ka sang isa kalayi agod nga ang pumuluyo magpabakuna. Ang aton lang himuon nga ibutang tagid sa paminsaron sang aton mga kauturan nga nakakuha ini siya sang kabuhi mga 6 kamilyon sa bilog nga kalibutan. Hindi na kinala nga taga-ano pa, okay, executive order laye nga tanan magpabakuna, magpabooster, pahanumdumon talang sila nga kinahangla nila ang pagpabakuna kay dako ini nga mabulig sa kaluwasan, hindi lang sang amay iloy kundi bugos nga pamilya kag mga kaingod sa diin nagaluntad ang among pamalatian. Kag bangod sini siling ni Presidente Bongbong Marcos, libre ang tao mo nga magpili para sa iya ikaayong lawas. Nya apang samtang nagalakat ang panahon, matukiban nila nga mas maayo gid nga magpabakuna. Agod nga protektado lakip ang ila sini mga pamilya kapuhan kag iban pa. Nya kinanglan nga magpabakuna, magpabooster para nga ang ila lawas mabato sa anuman nga kagaw. Nya di na kinanglan na papanilagi lang, patagi lang nga pumuluyo, ariyo, milyon na nagkalamatay, madamo ang mga nagmalasakit, madamo ang nagkala-hospital, puno ang aton mga hospital, bangod sining COVID. So, kung maayong pagpatag, maayo ang pag-disseminate sa balita,
nagapati siya nga ang tawo buwas damlag mapabakuna gid kag magpa-booster. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga traffic para nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula.
winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasais 48 na. Kamusta? Daw medyo naka-yuhom-yuhom na ang aton mga driver kag mga operator, ang mga driver sa jeepney di pasayro, taxi, tricycle, bisan ang pribado nga nagapanag-iya sang salakyan. 3 ka asod-asod nga pag-rollback kay na alas 6 ti gasolina dako man 5 ka pisos man kada litro ang ginkaltas. Sa krudo, 2 ka pisos, basta sige-sige lang, okay lang. Ang kerosene daw, 70 sentimos, bala. Di ko magsigi-sige ini siya, nga gaos-os, manami ini nga balita para sa aton sini, mga driver, operator, kagbisan pa sa mga pribado naton nga mga kauturan nga nagapanag-iya sang salakyan. Man, ang mobility mo, mapos mo, kung may salakyan ka galing, gadua-dua ka kung kaisa, labi na gid kung may mga transaksyon ka, Bacolod, abi, kadto ka to San Carlos, ginaisip mo na pila ka litro ni man? Pila ka libo ning gastuhon ko, magkadto to? So kung ang transaksyon mo, ginatos lang, hindi na magbiyahe. Kay kulang gani na sa ibakal mo gasolina, pakadto pa kare. Kung gaamat-amat siya us-us, daw maayong balita ini. Kag may mga ara kita, impormasyon, nga posible base kon another round sa ikaapat nga kahigayunan nga magnubo pagid liwat ang presyo sang gatong. Nami ba tiyagono? Makita mo bala daw kanaya-naya sang aton sini mga driver bisan paano hindi giman tama kanubo ang pag-us-os sang gatong. Pero makapian-pian na. Arangka gani sila sa puwerte kamahal nga presyo sang gatong sumungya makayadi-yadi man na. Bisan paano, hindi gimanda ko, may bring home na. Kag, of course, ang ila sini remittance sa nagapanag-iya sang taxi, jeepney, kag iban pa, medyo mauli-ulian na. Maiban-iban na ng utang kay pirmi lang risto mo sa nagligad. Sila sa mga driver sa taxi do kanamit nagiduntat nya galing sir kung maguntat kami ginapanumdum ko yang kabataan mo maabre pang klase nga bisan pandisa lang kung maipabalon ka bisan pipila lang ka sentimos na nga maipabalon ka sa bata pakadto sa eskwelahan ti amo lang nabalaan ta kung magwa kami driver masala-salama kami diin kami maobra. Gutok naman ang lubrahan sa gobyerno. Ting iba niya, may lang tani niya kung damo ta na balaan na be. Pwede kita sa mga call center niya, kabos alaman. Hindi man ta kabalo sa computer. Bisan cellphone gani daw. Hindi yawa kabalo. Niya kabudlay gid. So, manami ini nga balita. Kung magsigi ini siya, ako na be, ipangamuyo. Tako ni 3, 4, 5, mga 7 mga 7 ka semana kung sige sa rurot ang presyo sang gatong amo na ni ang ginasiling naton makatuloti bawas na makayuhom-yuhom na ang mga driver kag operator. Inablang pwede ka na maka-bring home gayuhom ang pamilya medyo may lukot-lukot na nga mga remittance sa asawa kag pamilya. Gabit-bit ka na pansit, pakadto pauli, nagayuhom ka na, may bit-bit ka na, 3-4 ka kilo nga bugas para sa sulod sang panimalay. Amo ni ang igo ya. Galing amula na, kakuntani ang mga presyo sa nagapanguna nga balaklon, kung mag-usos ang gatong, mausos man, galing baliskad. Nagsaka ang gatong, saka ang presyo. Nanawag ang gatong nga presyo sa nagapanguna nga balaklon, steady pulso, amo nang malain. Hindi na sa magbalik ka sa iya regular nga presyo. Kung nagsaka sa 10 pesos, na naawag gagatong, ang 10 pesos, minti na siya. Amo na ang hindi maayong balita para sa nagapanguna nga balaklon sa merkado.
Istasyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 52. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kayo pinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic dito or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous range ang nag-isagid sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale,
COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 58. Isalot ko lang makadali ang rehistrasyon. Ang hakot sa nagaparehistro, natural lang ina. Kay subong, may mga ara na ya. Mga barangay kapitan, may iski chairman, nga naplastar na nila ang ila grupo. Mapadalagan na barangay kapitan, mapadalagan na iski chairman. Kag ang iski chairman may ara man na sa kagawad nga ang matabo sini may budget na ina. Nga ang ga pinalumba ang aton mga kauturan sa pagparehistro. Importante ini mo ang barangay kon siling kumadayon. Kung madayon importante ini kayo. Nga may ginalagas ang pila ka mga politiko nga mapadalagan sila barangay kapitan. Bangod, kung magdalagan ka barangay kapitan kag malapit ikaw sa administrasyon, ang masunod sina dalagan ka IBC President. Ang buot silingon, mangin konsyal ka mangyapon sa isa ka syudad o kon isa ka banwa. Kag kon magdaog ka iski chairman, kag malapit ikaw sa administrasyon, sa diin ka man nga banwa kag syudad, automatic ni mangin presidente ka sa mga iski chairman, konsyal ka mangyapon sa banwa kag syudad. Amo ni subong ko nga, hindi ka mo matingala, gagagutok ang pagparehistro. Hindi man ka mo matingala kung may mga hakot system. Kung pamatian ta, si Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Kanya, niyang hakot system amo nagapagutok ka, hindi na makatilingala. Basta ganiga hilapit ang eleksyon, ang hakotay na natural ina. Ginabayra na ina. Wala man ko gasiling kung sinong gabayad pero bayad na ina ang mga salakyan gagahakot sang mga butante. Amo ina ko nga matingala kamo gaginutok porte nga pagparehistro kay ini nagaparehistro may ara na sila iya kandidato. May ara na sila iya ginatulok nga barangay kapitan, barangay kagawad, iski chairman kag kagawad sa barangay. Amo na nga ang mga teenager sumong pertigid ang ginaguso may kuan na sila mo, may ara na sila manok ya nga posible padalaganon iski chairman. O galing amo lang na nga hindi kita magpasalig nga madayon gid ang eleksyon sa Disyembre 5. Bangod madamo ang nagapail nga paisulon gid ang eleksyon posible sa tuig 2023, posible tuig 2024. Pero kung madayon amo na nga siging rehistrasyon kay ang kumili kaya preparado mo ang budget arana sula ya upang kung madayon ang eleksyon. May pila lang ka mga mamalida nga daw hindi pa ya kumporme, nga dayon kay bago lang natapos ang nasyonal kag lokal nga eleksyon. So, ang tanan-tanan subong gandom gid nga pangamuyo gid nga madayon. Bangod, ang tagsa-tagsa ka nagaparehistro, may ara na nasiling ko kaina manok para sa barangay kapitan kag iski chairman. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7:01. Mabalik kami pagkatapos ini. Live. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwag nga na-trap dito or na-transit dito sa sulod ang mga continuous rains ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon.
Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio.